Hindi naman makatambong ang Ilonggo ICC o kung ICC accredited lawyer nga si Attorney Gilbert Andres sa status conference ng International Criminal Court kaangot sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte subong adlaw. Ini matapos na reject ang iyahingyo nga mag-upod sa conference bangod limitado lamang ang pwede nga makaupod, ilabi na nga may ara sang diskusyon nga tuman ka sensitibo kagagudman nga maprotektahan ang identity sang pila ka mga individual nga may importante nga papel. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Andres iagin pahayag nga wala man siya nagakabalaka nga hindi siya makaupod bangod diyara man ang duha ka abogado nga sanday Attorney Joel Butuyan kag Attorney Paulina Masida nga magatiglawas para sa mga biktima sang drug war. Sunod sa iya nakaistoryahan sila sang maayo agod nga mapahibalugin sa trial chamber kung ano ang luyag nila kag sang pamilya sa mga biktima nga matabo sa palaabuton nga trial sa kaso ni Duterte. It was rejected kay hindi kasi makaka-cure nga link kay kung mag-close session base may arab lang nga mga sensitibo nga mga impormasyon so base ma-hack kag remember ang context ni isang 2024 na-hack na din mo internet sang ICC sa aksyon sa ICC wala sang internet i-stream man siya sa YouTube kag sa Facebook kag sa web stream sa ICC pero may lang siya nga 30-minute delay para kung may kinahanglan nga closed session o hindi siya mag-stream. Attorney Gilbert Andres.